ginausisa na sang Department of Justice ang posible nga pagpasaka sang kaso batok sa mga opisyal sang gobyerno nga may ara sang koneksyon sa shooting incident sa Senado sang Mayo 13. Dalaman sa ginaimbestigaran sang ahensya ang pagpalagyo ni Senator Ronald Bato de la Rosa halin sa protective custody sang Senado kaagahon sang Mayo 14. Sunod kay Justice Secretary Frederick Vida, nakabato ng panel prosecutors sang pahayag halin sa mga miyembro sang National Bureau of Investigation media practitioners kag CCTV footage nga nagapakita nga may mga sniper shot nga ginpalupok halin sa ikalima nga panalgan sang Senado o kon sniper shot nga ginpalupok halin sa ikalima nga panalgan sang Senado pakadto sa isa ka identifiable NBI vehicle nga nakaparada malapit sa GSIS building. Base sa mga inisyal nga investigasyon, madamo sa mga personalidad nga nalakip among mga opisyal sang gobyerno. Ginpasiguro man ni Vida sa publiko nga ila pagauyatan ini nga kaso nga profesional kag wala sang may ginapaboran. Dugang pa sang tiglikom nga wala sang bisan sino nga labaw sa kasuguan apang importante man nga wala sing bisan sino nga mapasakaan sang kaso kung wala sang nagakaigo nga ebidensya.